Nagapabilin sa daycare center sa Barangay Santo Niño Norte, Arevalo ang 16 tanan ka pamilya nga napiktuhan sang sunog nga nagluntad nagligad nga Sabado, Hunyo 5. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Barangay Kagawad Norilyn Espora, chairman sang Disaster Committee sa Barangay Santo Niño Norte, ginpahayag sini nga ang 16 tanan ka pamilya ang yara gyapon sa daycare center sang nasambitan nga barangay nga nagaserbe bilang evacuation center sang mga ini. Suno kay Espora, madamo man ang naghatag sang bulig sa mga fire victims, kangay sa mga relief goods, grocery items kag iban pa. Dugang pa sini, alas 10 kay na sang aga nagkadtong katapos ang DSWD sa lugar, kag nagpatigayon sang interview, kag nagpa-fill up sa mga form para sa cash assistance sa mga biktima. Ginabanta naman nga makabaton sang 10,000 pesos ang mga totally damaged nga may kabalayan, kag 5,000 pesos naman sa mga partially damaged. Madumduman nga may 3 ka mga napilasan sa mga insidente, kag nagdangat naman sa masobra 300,000 pesos ang balor nga ginbilin sang halit nga sunog. Mga balita nga ito natipon gikan sa syudad sang Iloilo. Ray Espeha Umalay, nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.